Iloilo City Veterinary Office nag-ugyod sa pagsaulog sang Animal Welfare Week, spaying, neutering, kag rabies vaccination, ginpatigayon sa mga hinuptanan. Inigitutukan ni Kim Salinas. Ginabanta 80 ka mga fur parents kaupo dahil mga fur babies ay napadulong sa Sunburst Park sa Sabado sang aga. Iniagod magpakigbahin sa pagpatigayon sang rabies vaccination, spaying and neutering sang ilang mga hinuptanan. Ginpangunahan ang aktibidad sang Iloilo City Veterinary Office bilang pag-ugyon sa Animal Welfare Week Santo sa Proclamation No. 715. Sa ginpatigayon nga buluhaton, matinalagon nga nabakunahan ang 160 ka mga hinuptanan. Sa ginabanta nga 40,000 nga populasyon sang idok kag kuring sa syudad sang Iloilo, nakabakuna ang City Veterinarian Office ang masobra 20,000 ka mga hinuptanan. So nasa 50% na kita na vaccination rate, and we are looking forward na maaprubahan yung procurement na additional vaccines nato, rabies vaccines. So by November, mahit natin at least yung 70% na herd immunity diri sa City of Iloilo. Samtang 48 naman ka mga idok kag kuring ang nagpaidalom sa spaying and neutering. Ini ang proseso sang pagkuha sang matres kag gubaryo sang babae nga sapat kag pagkapon sa mga lalaki nga sapat. Para kay Sharice nga isa ka fur parent, ginpakapon niya ang iya kuring bangod hindi sini gusto magdugang sa populasyon sa mga hinuptanan nga ginapamayan. Budlay nga hindi sila maalagaan mayo. Dan budlay man para sa parta nga magasto, magpakaon and everything. Especially kay Boy, kay very choosy sa food. Tiyan mo na, hindi lang sa aton nga part, kundi pati man sa ilang mabantayan gid kag hindi na bala magdugang. Pulo naman ka mga idok kag kuring ang nakuha for adoption sa ginpatigayon nga aktibidad. Kim Salinas para sa GMA Regional TV Early Edition.